ang pulong bala nga nagasiling una kabit siya dito sa cross ang Kalbaryo. Nanungod ini sang pagpatawad, no? Pagpatawad sang Dios sang sala sang tao sa kalibutan. Hindi lamang atong mga tao nga naglansang sa iya sa cross sa atong tinion nga nagpakabit sa iya dito sa cross kag nagpadupa sa iya sa cross ang ginpangayuan niya patawad sa Dios nga Amay, kundi nga ang bugos nga kalibutan, no? Ay ang bugos kalibutan nakasala, nakahimo sang sala sa tubangan sang Dios kag kinahanglan gid ang pagpatawad. Butang ang Ginoo nagpangamuyo sa iya Amay nga Amay patawara sila kay wa sila kay balo sang ilang ginahimo. Amo gina, no? Nga kun ang tao may sala, siyempre ang una giniya nga rason dira ti wala ko kabalo mo. Wala ko kabalo. Bisan pa ano nga himo niya nga sala, dako ang gaway dira. Amo ginana sometimes ang una gid nga rason ti kay way ko kabalo mo. Diga ang Ginoo nagapatawad sa sinang mga sala nga abis ang tao insakto nga ginahimo kag ginabuhat kay way sa kay balo. Pero gali sa tubangan sang Dios sala na. No? Butang wala gid sing sala nga nahimo ang tao nga hindi pwede mapatawad sang Dios. Ang tanan ina pwede mapatawad sang Dios kun ang tao sincero lang nga magpalapit sa Ginoo kag magpangayo sang pasaylo sang iya nga nahimo nga sala. Kay ang pagpatawad ginhumana sang Dios. Ginhumana sang Dios, ginbuhat na sang Dios, no? Ginmarkahan na sang Dios ang pagpatawad sa tanan nga tao. Ang himuon lang gid sang tao nga magpalapit sa Dios para magpangayo sang pagpatawad. Nga kinahanglan bala ang tagipusoon nga may pagpainubuson, tagipusoon nga may pagpaubos sa pagkilala nga ang tao makasasala, sa pagkilala sang iya nga sala, sa pagkilala sang iya nabuhat nga hindi maayo sa tubangan sang Dios. Kaya ang pulong sang Dios nagasiling ang tanan nakasala. Gani hindi kita makasiling lang nga wala mo kuya sang sala ya. Hindi mo kuya dapat ya mga pasaylo sa Dios. Hindi ka makasiling sina kay ang Biblia ang pulong sang Dios kung nagapati ka sang pulong sang Dios ang Biblia nagasiling gid nga wala sing isa nga maayo, nga wala sing isa nga matarong kag ang tanan nakasala. Ti dapat nga ang tanan magpalapit sa Dios kag ang tanan dapat maginulsol kag ang tanan dapat magpangayo pasaylo sa mga nahimo nga sala sa tubangan sang Dios kag para ang Dios magpatawad sang iya nga mga sala. Oo, amo na ti ang kapatawaran sa sala abyan nahumana na iya sang Dios, nahimo na iya sang Dios didto pa sa cross ng Kalbaryo sang pagpangamuyo ni Kristo Jesus sa Amay nga nagasiling, Amay patawara sila kay way sila kay balo sang ila nga ginahimo. Kag ang 1 John 1:9 nagasiling, kung ikaw magpalapit sa iya kag magpangayo patawad sang imo nga sala, siya matutom kag matarong sa pagpatawad sa imo. Oo, ang Dios lang gid ang matarong nga magpatawad sang sala sang tawo. Oo, abyan. Kay nga once nga ang Dios magpatawad sang sala sang tawo, ay na ang sala sang tao hindi na niya pagdumdumon, hindi na niya pagpinsaron ina. Amo ina kadako gid sang pagpatawad sang Dios kag kasangkad sang pagpatawad sang Dios sa tao. Hindi na niya pagdumdumon niya ang imo nahimo nga sala, ang imo nabuhat nga sala. Gina-erase na sang Ginoo. Ambal sang pulong sang Dios dira siling niya, your sin and your iniquity I remember no more. Ang imo mga kalautan kag ang imo mga kasalanan hindi na nakon pagdumdumon. Oo, amo na kanami magpatawad ya ang Dios kay nga ang aton nahimo nga sala wala na niya ginadumdum. Di kay ang tanan nakasala. Halin sang gamay hasta sang nagdako, hasta nga nagpangasawa, hasta naghimo sang mga kabataan, ang tanan-tanan nga sala nga ina nakit-an, nabal-an kag nasayran sang Dios. Kag ina tanan-tanan nga sala nga ina kung ipalapit nimo sa Dios, ang Dios mapatawad sina tanan-tanan nga sala. Hindi lang pagbuhinan, hindi lang pag ay ibana ng imong sala abyan, kundi kuhaon gid sang Ginoo, irison gid sang Ginoo kag limpyuhan gid sang Ginoo ang kasalanan sang tao once nga magpalapit sa Dios. Oo, amo na ka
kasangkad kag kadalom kag kalapad sang pagpatawad sang Dios sa tao once nga magpalapit ang tao sa Ginoo nga nagapangayo sang pagpatawad. Siling sang pulong sang Dios nagambal dira ang inyong mga kalautan, ang inyong mga sala ipagatagbong sa madalom nga kadagatan. Pagatagbong butsilingon abyan nga kung dira na sa ibutang hindi na sang Ginoo pagdumdumo na hindi na pagbukaro nila sang Ginoo kay ara na nalubong sa kadadalman sang kadagatan. Ang pagpasaylo sang Dios kaangay kalayo sang katundan padulong sa sidlangan. Muna kalayo sang pagpatawad gid sang Ginoo sa tao. Nga daw hindi matungkad sang tao ang pagpatawad sang Dios. Kung sa tao lang gid sa talaksan sang tao. Kung ang tao nakasala sa iya kapariyo nga tao, kung mapatawad man gid siya pero may tinion gid nga ginadumdum ang iya nga sala. Bangod kay ang paminsaron sa tao, tagipuson sa tao, limitado kaayo gid. Hindi kaangay sang pagpatawad sang Dios nga putli kag himpit nga pagpatawad sang Dios. Butang ang Ginoo sang ginlansang sa cross ang una nga pulo nga nagsiling, amay patawara sila kay way sila nakaibalo sang ila nga mga ginahimo. O abyan, so una gid nga ginhambal sang Ginoo ina nga pulong nagapahayag ina sang iya nga kaluoy. Mercy. Kaluoy sang Ginoo sa katawhan. Abi naton daw kita ang maluoy sa Dios bangod sa iya sitwasyon nga ginlansang sa cross nga dugoon damo pilas kag simpre hanog-hanog ang iya nga kalawasan. Pero sa sina nga sitwasyon ang Ginoo gali nagadumdum sa imo nga mas makaluluoy kung hindi mapatawad ang imo sala kay mapadulong ang imo kalag sa impyerno. Abyan. Awi naton nga daw ang tao among maluoy sa ginhimo sang Dios didto sa cross ng Kalbaryo, pero sa sina nga sitwasyon ang tagipusoon kag hunauna sang Dios nagadumdum sa imo abyan nga hindi magpadulong sa kasilutan dito sa cross sang dito sa linaw sang kalayo abyan. Amoy na gid ang ginhimo sang Ginoo kag nahumana ina abyan. Ginbuhat na ina, hindi na dapat naton dugang-dugangan pa nga mahimo kita sang aton manbahin para ang aton sala mapatawad. Ay abyan, tuuhan mo na lang gid ang ginhimo sang Ginoo naton nga ginpalansang niya ang iya kaugalingon dito sa cross ng Kalbaryo para sa kapatawaran sang akon sala, sang imo sala, kag sang bug-os nga sala sang kalibutan abyan. Ang iya hinimuan nga ina bastante na kag supisyente na para ikaw kag ako kag ang tanan nga tao sa kalibutan mapatawad abyan. Hindi na nimo pagdapat dugang-dugangan pa o kung ano pang imo himuon nga sakripisyo para ang imo sala mapatawad abyan. Bastante na tong ginhimo ni Kristo Jesus sa cross ng Kalbaryo, ang imo na lang himuon palapit ka sa iya nga nagahinulsol kag nagapangayo sang kapatawaran sang imong sala. Kaya ang Dios mapatawad gid sa imo. Amoy na kadako gid sang pagpatawad sang Dios sa katawhan. Gindumdum niya gid ang katawhan abyan. In spite nga ang katawan naghimo sa iya sang ginasiling naton nga kasakitan kag pagpaantos dito sa cross. Pero ang hunahuna sang Ginoo nga inahimuon niya, batunon niya para mapatawad ang kasalanan sang bug-os nga kalibutan. So mercy, ang kaluoy sang Dios. Magsiling kita gani, mercy of God abyan. Hindi ikaw na takos tani gid nga kaluuyan bangod ka ikaw man iyang may sala. Ang Dios wala man siya sang sala. Pero ginako niya ang imo sala for the sake lang gid nga hindi ikaw makadto sa impyerno kay ginkaluy-an niya ikaw. Bangod kay ginhigugma niya ikaw. Amo na abyan magsiling kita mercy. No? Instead nga ikaw ang silutan, siya na lang gid kay naluoy siya sa imo. Do ano kadako sang kaluoy sang Dios sa katawhan nga ginahigugma niya. Ikaduha abyan ang inang ginhambal sang Ginoo nga nagasiling, amay patawara sila kay way sila kay balos ang ila ginahimo
nagapahayag ina sang gugma sang Dios. Gugma sang Dios. Hindi lamang kaluoy kundi gugma sang Dios, no? Kaya ang John 3:16 nagasiling, kaya ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Ginhatag butsilingon para mapatay dito sa cross, para ilansang sa cross, para sa kapatawaran sang sala sang bugos ng kalibutan. Kag kun ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi mawala kundi may kabuhi nga walay katapusan. O abyan amo na ang butsilingon sang ginpahayag sang Ginoo samtang nga nagakabit siya dito sa cross sang Kalbaryo. Ikadua nga pulong abyan nga ginambal sang Ginoo samtang nga nagakabit siya sa cross ng Kalbaryo didto sa isa ka upod niya sa cross nga nagakabit man. Kay tatlo sila, ang Ginoo ara sa tunga, may ara sa wala, kag may ara sa tuo nga ginlansang man sa cross kaupod niya. Pero ang isa dito siling sang pulong sang Dios nagbuyayaw sa iya, naghatag sa iya sang pulong nga hindi maayo, nga nagasiling kun ikaw gid ang matuod nga Dios, panaog kada sa imo cross, luwasoni mo imo kaugalingon kag kami man. Abyan, do gininsultuhan pa niya ang Dios nga sa panguna-una niya may sala, pero ang Dios wala sing sala. Pero ang dito ya sa may tuo nga naghambal sa iya, wala ka bala mahuya sa ginhambal nimo sa iya, siya ginlansang sa cross nga wala sang sala. Kita iya ginlansang sa cross bangod kay takos kita nga pagasilutan sang aton nga nahimo nga sala. Pero siya wala siya sang nahimo nga sala. Ambal sang ara sa tuo nga kamot sang Ginoo nga naupod sa iya sa lansang, siling niya, Ginoo, dumdumaman ako kun ara ka na sa imo paraiso. Abyan, ini ikadua nga tao nga kaupod sang Ginoo sa cross sa pagpalansang sa iya, nakabati siya nga ang pulong sang Ginoo sa unang hambal may pagpatawad. Butang nga siya nagpanguna-una nga kung magpalapit sa Dios, ang iya nga sala nga dako nga ginabayaran niya diri sa kalibutan sa pagpalansang sa cross man upod kay Kristo Jesus, mahimo nga mapatawad sang Dios. Kung ang tao hindi kapatawad sang sala sang tao, ang Dios siya makapatawad kung ano man kadako sang iya nga sala. Butang nga nagambal sa Ginoo, Ginoo, dumdumaman ako kung ara ka na sa imo paraiso. Abyan, ang Ginoo nagsabat sa iya, inigid nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Butang abyan, nga ang promesa sang Dios sa lugar sang tao nga may nulsulon kag nagatuo sa anak sang Dios, among ginatawag sang Biblia nga lugar sang paraiso. Ang ginagamit naton nga term amo ang lugar sang langit. Langit kag paraiso isa lang ina abyan nga lugar nga ginaaman kag ginapreparar sang Dios sa mga tao nga naluwas, sa mga tao nga naginulsol kag nagkilala sa anak sang Dios nga amo si Kristo Jesus. Ti atong isa ka makasasala nga tao nga nagnulsol sang iya sala kag nagbaton kag nagkilala sa Dios, digto lamang sa cross ang Ginoo nagpromisa sa iya nga sini nga adlaw gid mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Ang kaluwasan abyan hindi buwas, hindi sa sun nga adlaw, hindi sa sun nga bulan abyan. Ang kaluwasan subong. Ang imo lang desisyon ang ginahulat sang Dios nga magpalapit sa iya kag magpangayo pasaylo sang imo sala kag batunon nimo siya bilang imo Dios kag manluluwas. Kaya ang promesa sang Dios ini nga adlaw mangin kaupod ko ikaw sa lugar sang paraiso. Once again promesa ina sang Dios abyan, tutuoron niya ina. Kag wala na niya ina ginasulit-sulit pa abyan kung kay sino pa nga tinuga. Kay ginhambal na niya ina sa tao nga makasasala, ginhambal man niya ina para sa tanan nga tao nga nakasala. Abyan, gani
sa imo subong nga nagapamati, sa imo subong nga nagapamalandong sa sini nga tinion, bangod kay lapit na ang ginasiling naton nga Semana Santa. Hindi lamang sa Semana Santa abyan nga dumdumon nimo ang Dios sa imo kabuhi, sa imo nga una-una, kundi abyan bisan pa nga hindi Semana Santa ang Ginoo dumdumon mo man. Kagkabay nga hindi siya madula sa imo nga tagipusoon abyan. O abyan, ang Ginoo nagapromesa sa imo nga dalon niya ikaw sa lugar sang paraiso. Ang iya dira nga ginahayo lang sa imo nga magpalapit ikaw, nga magnulsol sa imo sala, kag magtuo kag magbaton sa iya bugtong anak amo si Kristo Jesus nga among aton nga manluluwas. Salamat gid kag dalayawan ng Ginoo kag aton pangamuyo nga base sa dason pagid nga Sabado, basta buhi lang kita, basta nagaginhawa lang kita, makabati kita gihapon sang mensahe sang Dios, kag makahimo kita sa gihapon sang bulwaton diri sang Dios, sa pagwali, sa pagpadumdum sa aton tanan, sang pagigugma kag kaluoy sang Dios sa bug-os nga katawhan. Kag sa dason nga Sabado, iaton iwali diri ang ikatatlo, ikapat o either ikalima nga pulong sang Dios nga ginhambal niya samtang nagakabit siya dito sa cross ng Kalbaryo. Mga muyo kita, kakabay nga ang Ginoo magabless sa aton, ang Ginoo magapakamayo sa aton tanan. Lord, salamat gid sa sininga aga, sang imong pulong, nagapadumdum sa amon Ginoo, sang imo hinimuan dito sa cross ng Kalbaryo, 2,000 years ago, Lord, nga ikaw ginlansang sa cross, sa tuyo ginugad Lord para luwason ang bug-os nga kalibutan. Salamat gid Ginoo nga ikaw Dios God amo ang himpit kag perfect namon Ginoo nga sakripisyo para sa kapatawaran sang amon mga sala Ginoo. Kag ina namutan sang amay nga ginhimo. Hindi ang amon mga buhat, hindi ang amon mga hinimuan Ginoo, kundi ang hinimuan ni Kristo dito sa krus ng Kalbaryo amo ang makapatawad sang amon mga sala Ginoo. Kag salamat kag gintuuhan na namon siya, ginsaligan na namon siya. Abyan, basi ikaw wala pa, kag ikaw wala pa nagtuo kag nagkilala kag nagnulsol sa imong sala. Ini nga kagiyunan, ini nga tinion abyan, di na pag-usiki ini. Bisan pa nga ara lang ikaw dira nagapungko o kun either hiray-hiray dira o kun ano man ang ginahimo nimo abyan. Dumduma sa imo paminsaron nga ang Dios nagapanawag sa imong magpalapit ikaw sa iya kag magpangayo sang pasaylo kag patawad sang imong sala. Ay ang Dios magapatawad sa imo. Kaangay sini nga pangamuyo. Ginoo, ari ako, makasasala ako, di na akon maluwas sa akon kaugalingon Ginoo Lord. Gani nagapangayo ako sang pagpatawad sa imo Ginoo. Kakabay Ginoo nga magsulod ka sa akon tagipusoon, kag kilalahon na akon ikaw nga akon Dios kag manluluwas. Patawara ako Ginoo kag ikaw na magahari sang akon nga kabuhi. Abyan kun amo inang pangamuyo nimo nga kaangay sang pangamuyo sang imo alagad. Kaway ina mangin maminatud-on kag sincero kay ang Dios gid maminatud-on kag sincero sa pagpatawad sa imo. Lord, salamat gid sa gihapon nagapadayon kami. Bless kami tanan. San pa Lord sa sininga adlaw, sininga dalan, sininga lugar, ang imo bendisyon kag imo protection Ginoo Lord magaupod sa gihapon. Kabay Ginoo ang mga nagatrabaho, ang mga nagapangita Ginoo Lord, magapauli sila Ginoo nga dalaila daog Ginoo God Lord, kag ma-offer nila sa tagsa nila kapanimalay Ginoo God Lord, para sila Ginoo God Lord mangin malipayon, para sila Ginoo God Lord mangin masidlahon Ginoo God Lord sa ila Ginoo God Lord nga pagpangita. Lord, thank you gid. Iniamon pangamuyo pagampo sa imo. Inabalik namon sa imo tanan kay mayaan pagpasalamat paagi kay Kristo Jesus nga amon Ginoo kag manluluwas. In Jesus name. Amen and amen. Salamat gid kag ming aga sa tanan. Malipayon nga Sabado nga adlaw sa inyo tanan-tanan.